sa obispo Aksyon na Fred. At the same time, ti masako man ang mga kapulisan. Sa nasiling Aksyon na Fred, hay moral ang mga kapulisan ng balin pagkahapon bangod man sa pagbisita sang general. Ang dalan sang San Juan, masyado ka tauhay Aksyon na Fred. Wala pa sa lakyan biyahe? Wala pa sa lakyan diri nga nagabiyahe. Nga barikutot man driver, guro? Gani man. Barikutat pa ang mga driver kung sa umani pihog niya. Ay! Tugnaw. Tapos matawhay. Baba. Basi makatabinas. Tao gani man. Saka matawhay. Kung pwede na Aksyon na Fred, no? Magpainit-init. Pro-exercise. Dapat straight. Tindugi dya Aksyon na Fred. Tindugang? Tindugi dya kag mag-exercise, magkiay-kiay para mainit-initan. Exercise gid, no? Manala ng tinaga ulos tugid. Oh, yes. Basi tumalang bala. Oo. Mayo pag Aksyon na Fred, the best exercise, umatemprano pa, gapang arado na. Arado sang? Gapang arado na sang duta, Aksyon na Fred, no? Kadlo nga kay basi bala. Oo. Kabalang kaarado na sila kung kaagahon temprano pag kadto sa talamnan. Kay kitao na ni Aksyon na Fred mo ang iban kapinpagig kong maro sarag-sarag ang bulan. At ikit pa paano exercise ng aton sa mga kauturan paagi sa pag-arado. Kay kung init na kung kaisa, hindi nakasarang ang mga karabaw. Kapinpagidya ang karabaw kag maghambal niya nga medyo may edad na. O kung mga batsag sang init hindi na siya masyado makaarado. Pero kung hubin-hubin pa kung Aksyon Fred, balbala, arado, sigurado. Namigiman kung aga ka bugtaw, kadto ka sa imo sining ulubraon, pagka mga alas 8, alas 9, puli ka na, nga mainit na. Yes, Aksyon na Fred, amo ni ang kalabanan gid, no? Sa mga uma, kag nagatalauma. Sa mga kauturan sa mga kaumahan subong aga, good morning, samtang nagapangapi, at relax lang kag magpamati no sa Aksyon Radio Bacolod. Ang kapulisan man naton diri sa area sa mga police station number 1 bago lang nag-abot Aksyon na Fredo, nag-lambiyong sa sini nga kaagahon. For Aksyon na Fred, amo ni pila ka mga sitwasyon sa dakpan wasang Bacolod sa sining aga. Ang observation sang patrol ginadulong sa inyo sang patrol with Aksyon Nani Kiraw ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Craba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:23 na, maulo-ulanon, matugnaw ang panahon sa palibot sa Dakmanwa sa Bacolod, kagbilog nga probinsya sang Negros Occidental. Manamit na ni luto subong aga, alas 4:23 na. Namin na ni luto-luto, timpla kada bitaho ba ka mag-inom para mainit-initan ang sulok-sulok ka. Pagkatapos planuhon mo kung ano ang manamit nga pamahaw karon nga kaagahon. Ang ginapulpangita sa ginawa ko kasimple malangani. Luyag ko ng binating itlog blang, butan mo kamatis kag sibuyas Bombay. Daw amo lang ang ginapulpangita sa ginawa ko pagkatapos may ginapakabit ko to sa balay nga lagpad nga pinakas bla. Tapos imo na siya nga hugasan na nay, parang pait ya makwa. Prituhon mo siya. May sinama ka, bauporti kapag kanamit. Amunin ko tig-ululan. May ato makutungang gintimpla nga Bisaya nga ginamos bla. So sa kanamit ho, nali ka ni pusaan mo sa kutitot bla kag pusaan mo siya, iara mo siya mga 3 kabilog kalamunding. Sus galalaway ka. Portes pagkanamit, wala tupong. Labi na gid kon matugnaw ang kaagahon.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:24 na. Una nga hutong sa aton roll call. Karon nga kagahon. Morning da kay Rosalina Arellano Espadero, kay Edward Estranuba Francisco, nagamonitor siya sa Murcia. Kay Marjorie Goles via Concepcion sa Silay. Sila niya basi ko magtudong ulang ka magbaha naman ang Silay. Kay Rone Sidayon Gordon, kay Nulan Tumangan sa Gimaras. Kamusta na sa Gimaras? Tigpalaho na subong, daw hindi pa no? Kay John Sibalios, kay Erne Odas Colidas, kay Aquarius Maldita ako, sigurado, nagamonitor ini sa Hong Kong. Kay Vanessa Mayo, Vanessa, good morning. O good afternoon da sa inyo. Bao -15 ang ila temperatura sa Midwest, Minnesota. Bao, kung ako nila ko kagwantas ni. Kurog-kurog na tas ni. Porte, no? Kay Lunila Tarusan, sang purok 20 sa Alangilan. Good morning, man. Kay ako si Hazel. Ako si Hazel, ha? Nagamonitor sa Saduha, Qatar. Te. Hazel, kamusta ang Qatar? Ang iba naton nga mga lugar subong mabulubugnaw ang kaagahon. Sige, areglado. Kamusta ang aton mga kauturan? Dali lang, diri kita na para bla sa aton mga plantador ti maulano ng panahon, pero subong may pandemya, budlay, no? Kung ang aton sini produksyon pigaw, ari ginarekomendar naton para nga magdako ang produksyon karon nga tuig, aber gamit kamo sang unique complete fertilizer sa inyo katubuhan. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Tikang sa panahon till end sang frontal system ang nag-apikto sa eastern section sang Northern Luzon. Amihan ang nag-apikto sa nabilin nga parte sang Northern Luzon. Visayas, Occidental, Mindoro, kag Palawan, lakip na ang Kalayaan Islands maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sang localized thunderstorms. Mahinay tubtob kasarangan nga hangin halin sa nasidlangan pakadto na aminan nasidlangan ang mabatyagan sa Visayas, Occidental, Mindoro, kag Palawan. Lakip na ang Kalayaan Islands nga may makanay tubtob may pagbalod nga kadagatan. Ikang sang panahon, amo na nga kung kaisa, nagabulubatya kita sa mabugnaw nga hangin tugas ang amihan. Pagka Marso, basi pa malang kon ang summer, magtuhaw man. Pero may laninya kita, amo na nga padayon ang pagtupa sang ulan. Maulo-ulanon, ekstra-ekstra nga paghalong, kaysa amo sina nga panahon gaduging ang pamalatian. May ara pa kita nga COVID-19, may mga variant pa siya, dugangan pagid sang malain nga panahon, halong gid. Kay kadelikado kung tapikan kita sang balatian. Aksyon Radio Philippine Standard Time, siling sa mga malam, may na lang na bisan plupigado ka kung wala lang balatian. Kabudlay gid kung tapikan kita sang balatian. Morning na, oy, si Vanessa Mayo gatamyaw sa sabyan niya nga si Noel Amar. Noel, morning mada sa imo. Kay John Isquera, kay Juby Artagami, kay Brini Rosal, good morning lang. Kay Imbong Jocampo dira sa Maaw, gabugtaw na. Kay Mon Lisay, good morning man. May lang nga pag-monitora, tagsagid kakaagahon. Dira sa kay Engineer Mungkada sang Celine Homes, good morning, bugtaw na. Si Judge Napdiamantiga bugtaw na ni, por sigurado. Dira kay Bitilaw sa Binalbagan. Kay Robin Tampo sa LTO, bango na. Kay Dr. Ray Valencia, Binalbagan. Si Raul Alibuga, Olga, ladlad nga na sa pamahaw mo. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo, good morning man. Kamusta ka mo da? Dira kay Pare Erning Hurilia. Kay John Hidalgo sang Manapla. Kay Marvin C, good morning. Kay Pare Estoy Querido, gabugtaw na ni. Karon nga kaagahon. Kay Rochelle Bilianos, good morning. Dira sa Kamalandaan, good morning da. Kamusta da? Kay Lily King, good morning man. Kay Paninik Barca, kay Kano Rivera, si paring James Patalagsa daw birthday nagdigad nga adlaw. Kay JC Sindico, kay Monsing Syukon, kay Joel Peredo, kay Roger Aguirre, kay Luri Apurado, kay Jubert Carion, kay Mayor, good morning. Kay Jute Pascuada, kay Lorini Canson, kay Boni Advincula. Dira kay Baby Taan, good morning. Kay Jerome Sulinap, gabugtaw na ni sila. Karon nga kaagahon. Bisan paano tulutamyaw kita sa aton sini mga kauturan. O ang luyag magparehistro. Parehistro na. Kay pagabuksan na sang Comelec ang voters registration kada adlaw sang Sabado. So butsilingon bisan Sabado abiertong Comelec. Palayag ini ni Comelec Commissioner Rowena Guanzon, magaumpisa na ini sa Pebrero 20, Sabado na. Alas 8 sang aga tubdob, alas 5 sang hapon.
o paresto na. Preparasyon ini para sa eleksyon sa tuig 2022. Init bala subong no? Ang eleksyon sa tuig 2022, mainit-init sa kitiman na alin sa presidente mo, ang balbaranay pa idalom. So kinalan makaparehistro ka mo para maka-intra ka mo sa ginaguso sa eleksyon sa tuig 2022. Sino naman na yan? Ang masunod magapungko bulos kay Presidente Rodrigo Duterte. May nagasiling niya base kon pagpanaog sang Duterte ang mabulos Duterte gyapon. Ina, mangod ginaduso nila si Sara Duterte, Mayor sa Davao, nga mapapili presidente. Ginaduso man si Vice Presidente Leni Robredo nga mangin standard bearer sang oposisyon. Badawlon say babae yaw. Si Grace Paula Plano, babae lang tanan ni butang tali ang magaingkwento sa tuig 2022. Ako sigurado ako damo ni ngalan nga magtuluhaw nga magapapili presidente. Iban kay posipos lang ni. Siya speaker anay Alan Peter Cayetano daw wala pa sa kabuga kung anong plano ya. Damo ni ang magainingkwentuhan ay subong isa sila ka partido, isa sila ka grupo, pag-abot sa nagakaigo nga panahon, mabinulagay inisla kag mag-iningkwentuhan ay sa tuig 2022. Inaya sigurado na porte yang politika mo. Amin nyo, ano-ano lang ang politika. Subong upod kita, buwas, bulagay kita. Subong isa kita kapartido, buwas, aton ako sa piyak kapartido. Amon ayang politiko. Wala sang permanente nga abyan. Wala sang permanente nga partido. Ang permanente lang, interes ang iya kaugalingon. Ang iya sini nga ginapanumdom. Bahala na kamuda. Basta ang plano ko ya nga mapapili ako kag magpungko sa mataas nga palangakuan. Sadya ini ang tuig 2022. Pili-pili. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:36 na. Diri kita na yo. Ginapahibalo kamo kag ginaagda sa libre nga medical check-up kag libre nga konsultasyon. Amo ni kinahanglan nyo sa amo sini karon nga panahon nga Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. nga isyo ngaton arangkadahon para karon nga adlaw. Ang Davao pirmi lang ginauyog sang linog no. Pila na ka mga binulan nagliligad. Ang Davao pirmi ang ginauyog sang linog nga aman. Lugar inaasa nga aton presidente daw. Pirmi lang ginalinog. Ara naman, kasa naman na mga motorista, nakabakal na kamo gasolina, krodo, taas-taas bala,
ang pagsaka naman sang aton gatong. Porte, no? Amo ni siling ko lang ang problema halin sa dapadapa pakadto sa ulo. Basta sumaka gani ang gatong alongged. Kay ang tanan-tanan nga balaklon gasunod man. Bisan wala labot sa langis, saka na. Kaya ang talaksan sang pagsaka sang presyo sa merkado, amo man ang langis. Kung magsaka gani ang gasolina, saka ang krudo, sigurado ang presyo sa merkado, gasaka man. Daw kabudlay, no? Porte, ti mga balaklon sumong, ang mga karne saka man. Ay, ano lang ining pagpangabuhi ita, may pandemya na, saka wala kagto. Ti bisan anong arangkada sa gobyerno, ang pila naton ka mga utod ya, ti perdido man, gagamit man kami kuryente, gagamit man kami langis sa amon negosyo. Ti diyan namon bawion, alang-alang mo na bawion sa boksing, bawion sa tumbo, hindi man pwede. Kinanglan, bawion mo gid sa customer. Amo na bla, ang pinakaulihi nga magaantos, magapasan sang mataas nga presyo, kita nga mga konsumidor. Di ba? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:40 na. Kamusta na ang biyahe, mga frontliners sa sunod nga semana? Kuno, mabakunahan na kita? O, daw maayo man. Pero nagatag pasalig ang Philippine Airlines nga masarangan nila ang delivery sang COVID-19 nga bakuna sa husto nga panahon. Kay man ang bakuna nagakinanglan sang matugnaw o kon ultra cold storage kag dapat ma-deliver sa gina-requirer nga panahon agod hindi madula ang iya ka-epektibo. So ang mga airlines nagpasalig suno sa presidente sang PAL nga si Gilbert Santa Maria. Ang ilalang eroplano ang makadeliver sang bakuna gikan sa Europa, Estados Unidos man nga may maximum safety limits sa pagkarga sang mga dry ice bala ni. Amo na siya ang ibutang da kay man hindi mo ni pwede ya nga alang-alang ang pagkatugnaw kay madula ang iya ka epektibo. Nya masarangan nila bisan halin pa sa Espanya, dalon sa Cebu, kag iban nga kapungsuran para dalon sa ila destinasyon. Ti ang Cebu Pacific ani handa man nga mag-deliver sang COVID-19 nga bakuna. Ang AirAsia nga presidente si Ricardo Isla silinya mag-apply kami sang permit para makatransport man sang bakuna. Mayo man ang tanan naton nga mga kauturan sa transportasyon labing sa mga eroplano nagpasalig man nga magadala sila sang mga bakuna dire sa pungsod sang Pilipinas. Daw maayong balita man nagaugyon man ang tanan, nagaisa man sa panahon sang pandemic. Sige, reglado. Ang aton mga kauturan, no? Sige gyapon ang arangkada, no? Si Monlisay, good morning. Kay Rochelle Villanos, morning. Sige, kay Lily King, ara siya, nagaupod sa aton karon nga kagahon. Kay Kent Bulakha Juanisa, good morning. Kay Eden Escapalao, good morning. Tamyaw ko no, taga Kalumanggan. Kay si Naida Tumayan, good morning. Sinong kandidato makabulig? Problema? Parte? Sige. Ang balantal na pag-abot sang nagkakaigo nga panahon. Kay Marlene Diaz, good morning man. Kay Kent Bulakha Juanisa. Sige. Igo po no init sabaw. Kay Narcisa Yosores Escobar. Tamyaw lang kay mama kag papaya. Dira sa Moises Padilla. Nagamonitor siya sa Cebu. Kay Jipoy Mendoza. Kay Jipoy Mendoza, good morning man. Kay Toto Julian Esteves,
good morning. Kapi-kapi ta, salamat gid sa panamyaw. Kay Yasmin Roldan Rabilio. Good morning man. Kay Sunny Diaz, good morning. Mga requirement kuno sa kumilit ka sa registration. Sige na. Kay Hilario Dako Aranico, good morning. Sige. Kamonitor dire sa Pahanukoy. Subong man kay Rabia Victoria, kay Lisa Castellano Parungao, watching from Cabanatuan City. Ba, si Noel Amar, ari na siya. Kay Milvin Villanueva, good morning man. Kay Miri Escobar, nagamonitor siya sa Manila. Kay Sinaida Tumayan, sige, morning sa inyo. Kay Merlinda Esparas, watching from Kuwait. Kamustang Kuwait, subong? Kay Edwin Aguanta, good morning man. May lang nga pag-monitora, tagsagid kagkagahon. Sige. Ang iban pakaruan ko naman, hindi ka mo magalin, kay mabalik pa ako. Upod-upod pa kita. Unahon ko lang ining aton paid program. Standby. Ang inyong mabatid. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist Sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga minawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, SalangaNo, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order, Executive Secretary Major Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon.
Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa nabilin isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hiyadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian.
Istasyon niya nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahin na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Ibon Bosher, dito ko no sa ila, Porteho, taga tuhod ko no ang snow, no? Pagkatapos, -7. Grabe ko no, ginabuldos lang ko no mo, ang snow. Bao, ano ay han kon mga dire, ano nilang matabo sa ato ni ko na muna, nga taga tuhod ang snow. Kay Ann Bila, good morning. Kay Alex Muntisa. Kay Mimi Munares Bayonon, kay Miri Escobarda. Pa-shout out ko no sa iya parinti sa Bacolod. Subuman, dira kay Barangay Kapitan Emelda Hamilo Banduanga. Good morning, Kap. Morning. May lang nga pag-monitora. Kay Angel Paradero. Good morning, man. Bao, naga-monitor sa baybay si Tiliti siya. Naga-monitor karon nga kaagahon. Dali lang, ang aton mga mangunguma, kamusta? Amog yapon, daw medyo uluantos kita. Pigaw ang produksyon. Pigaw ang baklanay sa ngumay, barato. Ari ay, kinalanda ko ang inyo produksyon. Anong imuon ninyo? Gamit kamo sang Unique Complete Fertilizer. Bangod ginapataas ini ang inyo patubas. Paano gamiton? Gamit kamo sa 2 kabag nga Unique Complete Fertilizer sa first dose kada hektarya. Opdi lang,
sa isa ka bag sang urea, gipi garantisado kag dugay madula ang pagkalagtom sang dahon sang humay. Ipaluap ninyo second dose sang 2 ka unit complete kag isa ka sulpato nga magaresulta sang malaba nga uhay kag tinggas nga pinasi. Tungod ang unique may nitrogen para patambok, phosphorus para pagipi, potash para patingga. Ko kay Katibir, good morning. Bao si Di Anton Diaso sang Patria Village nagaupod man sa aton karon nga kagahon. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon Aksyon radyo Bakolod nun kag negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon Aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Ikaulog na ngay Sagsang ano nga kalinlangan Responsable nga pagbalita Pagdayon na ipalagnan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sinsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italak na. Asang Narawes Hinigaran, good morning man. O standby anay, mabalik ako pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan.
Drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan. Serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, SalangaNo, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa ano nga kahintangan, responsable nga pagbalita, kagaya nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati.
Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Nabilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Kokin sina. Morning da kay Apple Alvarez Tade, kay Robert Ruma, kay Dilia Liabe, kay Angela Liarte, gayon dato sang Totong Uno, Barangay Pilisa, good morning, kay Josette Magua de los Reyes, kay Cory Bidaha sang Kuwait, naga-monitor, kay Katibir, good morning man, kay Dodge Dalida, ari anayo, husto-hustuhan gini, maulanon, pangapi ka mo. Dr. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari Si size na, diri kita, balita naton sa porsa sa aton kapulisan, BCPO City Director ginkalipay ang maayo nga performance sang iya kapulisan kontra droga. Si Aksyon Eric Magbanwa may report. Aksyon Eric, please go ahead. Aksyon Fred, good morning. Report gikan sa Bacolod City Police Office, ginkalipay ni Bacolod City Director Police Colonel Manuel Presido ang nangin maayo nga performance sa iya kapulisan sa Operation Kontra Droga. Sunod kay Presido Aksyon Fred, nakita niya ang dedikasyon kagkapisan sa mga station commander sa ila kampanya kontra droga sa tag sa relasyon ka mga area of responsibility. Wala labo sa ibang nga unit nga nagabulig man operate kontra droga diri sa syudad sang Bacolod. Sunod sa kay Police Colonel Manuel Presido Aksyon Fred, nagkapatigayon sa kung kaisa sa ginatawag nga weekly drug testing kag so far iya man gigalipay ang resulta nga wala sa mga kapulisan nga nagpositibo sa drug test kag wala man sa kapulisan nga naga-engage o kung naghatag proteksyon sa illegal drug operation diri sa syudad sang Bacolod. Patuloy ko kami nagkakandak ng drug test. Actually, halos once a week, I'm sure na nagkakandak kami ng drug test. At so far, sa bilang na nagpa-drug test ko na, wala namang nag-positive. Mabuti, sinasabi ko sa kapulisan ko na kung tayo yung nagpapatupad ng batas at tayong nahuli ng drugs, dapat sa atin walang masangkot dyan. At mabuti naman, sa kasamahan ko, walang nasasangkot sa ganyang illegal na gawain. At least, masaya ako sa mga taga-Bacolod dahil yung pulis ninyo, maring hindi naman perfect, pero pag droga, walang na-involve. Alam naman ni Kerle kung anong konsekwensya na mangyari sa kanila pag mahuli sila Mahigpit ngayon talagang no part of explanation, dismissal. So, mahirap kaya alam na nila yan. Wala naman dahilan para masamot po sa ganyan. So, yun na. Iba na ngayon ng yung mga pamumuno sa atin at sa amin. Magtanong na lang siguro kayo sa station commander kung anong lagi kong pinapanawagan sa kanila. It's up to you to assess leadership yan Kahit pa paano, malaking bagay yung may pamumuno o pinamumuno ng maayos. So, isang malaking bagay din para yung mga subordinate namin maging maayos din. Bacolod City Director, Police Colonel Manuel Presido sa interview sa Aksyon Radio. Ang ining balita, Aksyon Fred, ginadulog sa kaluan sang Santon Plus Herbal Soap, may antioxidant na, may anti-wrinkles pa. Santon Plus Herbal Soap, sa Bacolod
Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Kay Jean Maris ang Canlaon City da, good morning. Kay Frida Abad sa Barangay 39, inatamyaw ka ni Sunya Baira sang Rosal Takuling. Sige, morning da sa inyo. May lang pag-monitor. Morning, tamyaw yung asawa yaw, si Gina Toribio Panes. Kag Ila Panes, dira sa Hacienda San Isidro, Barangay Kubay sa La Carlota. Mabalik kami pagkatapos ini. Normal sa mga coffee drinker ang pagtaas ng Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palangga. Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo.
Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Ginamil Impante, kay Erwin Gonzales sa Maaw ga monitor man, kay Jose Griole Francisco Gayuna, Isabela ni, kay Jubal Trinidad sang Kabangkalan. Ari anayo, sa aton mga utod bala kon may kapan ka nga bukol sa lawas, daw hindi ka mapahamtang, kaysa una ining mga bukol sa baga, tumor, goiter, arthritis, kag... Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang Time las 5:26. Standby anay. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula, 35-23. Una nga bula, resulta 35 kag 23. Second draw, kadua nga bula, 28-30. Ikadua nga bula, resulta 28 kag 30. Third draw, ikatatlo nga bula, 23-11. Ikatatlo nga bula, 23 kag 11. Rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 649 kita. Ang jackpot 48,481,880. Kombinasyon in any order 21, 4, 10, 31, 47, 49. Resulta sang 649, 21, 4, 10, 31, 47, kag 49. Sa ilo kita 658, dako na. Ang jackpot, 230,693,620. Kombinasyon in any order, 11, 12, 1, 56, 48, 38. Resulta sang 658, 11, 12, 1, 56, 48, kag 38. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:28 na. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Ang inyong mabatian. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan Huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon,
sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong nagkaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangan ng palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. Ay Christ Terry Paul Javier Tanatan sang San Enrique, good morning. May nag-monitor sa Japan, hindi ko kabalo magbasa ni sang hinapon nga sulat. Kay Juna Junila Reubuca sang La Granja La Carlota City, kay Rodilyn Alvarez Bayabado, good morning. Kay Diloterio Acosta Gare sang Quezon City, tambayo ko si Nanay Yanita. Acosta kag Diloterio family, good morning kono. Diri kita balita naton sa City Hall. Dok Surongon padayon maga voluntaryo sa Bacolod EOC Tobtob mangin COVID free
ang syudad. Balita City Hall. Detalye si Leopold kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Bagag Action Fred, magpadayon sa pagpangalagad bilang volunteer doctor si Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Center. Sa padayon mga pagpakig-away kontra COVID-19 sang syudad sa Bacolod Action Fred. Kung madumduman, tinanigdag nga simana si Sorongon kagang anom kaiban pa nga mga EOC volunteers. Ang damlaglang ginatagan sang pagkilala o kon recognition sang LGU sa ginapatigayon nga appreciation na ceremony Action Fred. Magluwas kay Sorongon, naga-volunteer man sa syudad si Dr. Hector Gayares Jr., Dr. Dolores Romela Ruiz, Dr. Michael Thomas Salvador, John Dave Duanyas, Noel Ibarra kag Jinke Bisania. Ginpay Action Fred ni Sorongon nga may iban man nga mga volunteers ang syudad nga nagabulig man sa kampanya Action Fred kontra COVID-19. Paagi man sa paghatag sa sining mga ideya o konsorsyon paagi sa ilang Viber group. Para kay Sorongon Action Fred, kung siya ang pahambalon, magapadayon ni sa pag-volunteer. Tubtub nga mayara pa sang Bacolod EOC kag wala na sang kaso sang COVID-19 diri sa may Bacolod City. If you ask me personally, ako yati, ang commitment ko ya sa EOC ya is until may zero nga case na kita ka COVID-free ng Bacolod. I see. Nag-aarap ang EOC. So we will continue our volunteer work at the Emergency Operations Center. Nabatian si Dr. Chris Sorongon. Hindi magkalipad mga kaaksyon nga maginom sang pinaka-epektibo nga food supplement. Santon City Government Center. Aksyon Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:37 na. Bao kadako man sang halit no? Sang linog sa Davao. Nga Davao gipimingin na igo sa linog aw. Morning da kay Jocelyn Liboon Dispoho, kay Utay Benedicto, kag kay Aida Alunan. Upod-upod la sa ato na, tagsa ka kaagahon. Mabalik kami pagkatapos ini. Cellphone. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balance
balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, Red Volter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong nagkalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalat na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Kay Remedios Taton Makilan, kag kay Raquel Di Maala, ga monitor sa Barangay San Juan, Pontevedra. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order, Executive Secretary Major Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod
wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y SalangaNo nga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Moises Padilla, nagaupod man sa aton karon nga kaagahon. Kay Miriam Panagiton, good morning lang. Oy, si Primo Dan Halico, ara siya nagamonitor. Primo, good morning. Kay Warlito Nisha, morning man. Dire kita, PD cab driver ho, nasapuan patay sa siyudad sang San Carlos. Anong kabangdanan? Detalyo pod kay Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead. May aksyon na Fred, nasapuan patay ni isa ka bidicab driver sa sitio Kabungahan, Barangay Rizal, siyudad sa San Carlos, tinilikdan nga adlaw. Biktima dirigin kilala aksyon Fred sa kay Joselito Umilda, 42 anyos kag nagapuyo sa amuman nga lugar. Sa pag-imbestigar sang San Carlos PNP ning biktima aksyon Fred nakaangkon iniho sang kapilasan sa nawong tuga iya sa pagluthang tunaan sa iya sining kamatayon aksyon na Fred. Dugang sang otoridad ang biktima ginsundan sa mga suspitsado sang pagpauli na sini. Karon sini padayon pa ang investigasyon sa motibo kag subong ang pagkilala sa mga suspects. Inang balita ini sa Aksyon Brian more than nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:49 na. Kay Alex Muntisada, good morning.
kay Armando Saison Guevara Jr. Mga blatter entry pagkatapos ini. Garagay! Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, agadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong nakalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalak na. Nando, taga La Carlota, kuno good morning kay Betty Bahuyan Ponce sa Calgary, Alberta. Good morning man. Ari ho, Evergreen Herbal Capsule kita. Anong epekto sang Evergreen Herbal Capsule sa aton lawas? Ginatinluan niya, ginapabakod niya, ginabalanse niya ang sistema sa aton kalawasan. Ang sobra ginabuhinan, ang kulang, ginadugangan. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, Na, pipila ka mga blatter entry
opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa Pako. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon, Fred, priso sa police station number 2 ining duha ka mga lalaki matapos na aktuhan gahampang Sangkara Cruz sa Purok Kagaykay, Barangay 2, diri siyudad sa Bacolod. Ini amo sanday Jerry Mendoza, 48 anyos, kag Wilson Agravante, 28 anyos ang Purok Kagaykay, Barangay 2, diri sa siyudad sa Bacolod. Sunod diri kay Police Corporal Brian Kabugwason sang Mobile Patrol Unit sa BCPO. Sanday Mendoza kag Agravante ang naaktuhan sa mga kapulisan nga gahampang sang tumbo. Sidi nakuha diri ang 3 ka pisoson serving Q-coin kag 156 pesos nga naga-serve as bet money. Ining duha ang priso karon sa custodial facility sa police station number 2. Samtang sa station number 6, tatlo man ang nagaladakpan sa nagahampang sang Bugoy. Ini sila amo sanday Freddy Delgado kag duha pa ka iban. Lunsay nagapuyo sa Purok sa may Libertad Extension, Barangay 40, diri sa siyudad sa Bacolod. Diri kay Police Staff Sergeant William Montelibano sa Police Station number 6 na aktuhan ini sila nga nagahampang sang Bugoy. Nakuha diri ang 6 ka piraso sang batad shell kag 107 pesos serbi nga bet money. Balita, report sang patrol. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:56. Kay Elizabeth Malaka Gamalada, good morning lang. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si... Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the bayanihan to heal as one. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad,
Gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,